Nabunggoan na yudyod pa sang Awto sang napulo ka metros ang maestra nga si Lorelita Naya de los Reyes, 33 anyos. Iniyang nangin senaryo sa natabo nga aksidente sa Barangay Isayan Norte, Leon, alas 6:20 sang gabi, Disyembre 3. Ang driver sang auto nga Honda Civic, amo si Philip Santos, 30 anyos, isa ka government employee, kag residente sang Barangay Lublob, Dumangas. Sunod kay Police Captain Martin Pugales, ang hepe sang Leon Municipal Police Station, nga padulong na tani sa Banwa si De Los Reyes para kung tani magpahilot samtang wala sang helmet nga solob sa natabo ang aksidente. Base sa ilang investigasyon, halin sa Banwa sa tubungan ng auto, kag papuri na kung tani samtang nagasunod din sa motorsiklo, pero pag-abot sa kurba dahon nga dalan, nagbahar ang motorsiklo, pero bangod sa madasig ang dalagan sang auto, posible wala sini matalupang danang motorsiklo, rason sang aksidente. Ginhingagaw pa dala sa pinakamalapit nga ospital si De Los Reyes, pero gindektara nga dead on arrival. Nagpayo ang direksyon sa sakyan na unang Mio, tapos nagasunod ng ang Honda Civic na auto. Pagkapos kumbata, nagpara siguro ang motor, pero medyo madasig ang dragon sang auto. Ang motor nga napunti sa puli, pagkapos sa puli natumban motor, ang na-Ginyudyod na ang motor, talaan ba ito. Kag sa karon mga ka-K5, yara na sa kustodiya sang kapulisan ang driver sang auto. Kag wala pa sang pinal nga desisyon ang pamilya sang maestra kung bala magapasaka sila sang kaso o kon mapareglo. Balita nagikan sa Banwa sang Leon. Ako naman si K5 Aaron Refoyo para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo, K5 News FM. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.